Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May mga ginikanan nga nagapost sa social media nga nagsugod na sa pag-eskwela ang ilang kabataan nga yara sa preschool kag face-to-face pa ang pag-eskwela. Pero sunod sa Bacolod EOC, wala pa ginatugtan ang face-to-face nga pag-eskwela ilabi na sa preschool. Yaring report. Ang iniga video ang kuha sa guwa sang isa ka preschool sa Bacolod City. May duwa ka mga babae nga naka-PPE kag may upod nga mga bata. Nagahulat sila sa guwa sang eskwelahan. Dugay-dugay, may salakyan nga nag-abot kag nagsugat sa bata. May mga ginikanan man nga nagapamangkot sa Digicast Negros kung bala ginatugutan na ang face-to-face nga klase sa preschool. Kami mga ginikanan nga nagapost sa social media nga nagasulod na sa klase sang preschool ang ilang mga kabataan. Paatag sang Deputy for Medical and Data Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon, may mga kurso lang sa college nga ginatugutan ang face-to-face nga klase kag hindi patanan. Wala pa man ginatugutan ang face-to-face nga klase sa high school, elementary, ilabi na ang preschool. So wala pa ta may ginapahanugutan nga mag face-to-face sa mo mga level. Especially subong nga naga-spikes naman kita sa cases, ang ato ginapanumdum ang safety sa ato mga kabataan kag sang ginikanan man nga kung pwede man lang limitado nato ng face-to-face sa classes mas maayo kay bisan one-on-one kag special classes wala pa ginatugutan suno sa kay Sorongon. Gani matapos makabaton sang impormasyon nga may nagakatabo na nga face-to-face nga klase, iya gan report sa Business Permit and Licensing Office ang amo nga insidente kag ginpa-check sa monitoring team sang EOC ang amo nga report. We will look into this, no? Kay may ara nga nag-send sang aton nga mga information about this. So ang ginobra ta sa mga adlaw, nag-refer kita sa aton nga BPLO kag sa aton nga monitoring team para at least ma-check naton, no, kag makakuha kita sa mga dugang impormasyon. Dugang pa niya, sa kadamuon sang variants ng COVID-19 sa karon, pati ang mga kabataan ang hindi na makaluwas sa virus, kag sa Bacolod gani, may pila na ka mga cases nga nagpositibo sa virus ang mga minor de edad. Namutikan sang EOC ang amat-amat na naman nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Sa bulan lang sa Setyembre, may 21 na tanan ka mga persona ang nagkalamatay bangod sa COVID-19, kag 95% diri wala mabakunahan. Almost 95% sila are unvaccinated. So dako gid nga factor ang bakuna. Kag sa sini nga datos sa syudad sa Bacolod nagapakita nga bakuna works, bakuna saves, and bakuna is safe. Hindi mapaktan suno sa kay Sorongon kung tubtub pila ka variants ng COVID-19 ang magaginuha. Ang bakuna lang gid kuno suno sa iya, ang yabi nga hindi matamaan ang sinuman nga malatnan sang virus.